komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Agapasing banwa, mabudaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita ng kala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita ng kala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampitan. Padayon Aksyon Radio. una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio! Itaulog kanay, sa anong at kahintangan. Responsable ang pagbalita,
Tagbalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing nga survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga, karon nga adlaw Miyerkules. Uy, pitsa 30 na. Bulan sa Disyembre tuig 2020. Duha nagidlang kaadlaw ang nabilin. I-welcome na naton ang tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, kabangkalan ginkilala bilang most competitive component city sa Western Visayas subong nga tuig. Vice Mayor Pamilyaran, ginaabi-abi ang MGCQ status sa Bacolod sa Enero
tuig 2021. 36 anyos nga lalaki ginserbihan manyaminto di aresto sa siyudad sang La Carlota. Balita Nasyonal. Isyu naton karon nga aga, epektibo na kainas ang kagahon ang travel ban gikan sa 20 kakapungsuran nga may na-detect nga bagong strain sang COVID-19. Sa abiso sang Manila International Airport Authority, sakop sang travel ban ang United Kingdom, Switzerland, Denmark, Hong Kong, Ireland, Singapore, Japan, Germany, Australia, Iceland, South Africa, Italy, Israel, Spain, Netherlands, Lebanon, Canada, Sweden, France, kag South Korea. Suno sa Interagency Task Force, ang mga pasahero lamang ngayara na karon sa biyahe gikan sa nasambit nga mga pungsod kag mag-aabot sa Pilipinas antes ang Disyembre 30 ang tugutan nga makasulod. Pero magapaidalom sa istrikto nga kwarentina kag testing protocols. Bisan negatibo ang ila RT-PCR testing, kinahanglan nila tapuson ang 14 kaadlaw nga mandatory nga kwarentina. Amo ini ang pamatod sang pungsod Pilipinas. Pagkatapos lumapta naman, bumata ang COVID-19 kag ginasigahom mas madasig ini maglaton sa aton sini mga kauturan. Daw hindi na maintindihan ini nagakatabo sa kalibutan subong. Winaswasan na kita sa COVID-19 sa bilog nga kalibutan, minilyon na ang nagkalamatay. Nagtukid kita sang baksin apang wala pa tayuyon na pabakunahan ang halos sa bilog nga kalibutan. Bumuto ang COVID-19 ining karon ginakakulbaan ang bag-o na diskubrihan na detect nga strain sang COVID-19. Daw hindi amo ang nagakatabo subong. Ining paglapta naman sang bag-o nga kagaw mas delikado kuno ini siya. Amoy na kun nga ginadilian anay ang pagsulod sang pila naton ka mga utod gikan sa iban nga kapungsuran dire sa pungsod Pilipinas. Amo nang siling nila bisan nga magsulod sila, negatibo sila sa RT-PCR testing, kinahanglan anay tapuson gid nila ang 14 kaadlaw nga mandatoring kwarentina. Dibuinas ang pila naton ka mga utod gikan sa iban nga pungsod nga nakapauli tibrano nga karon upod na sa ila pamilya. Mangod ang masunod nga biyahe, hindi na pagpahanugutan nga makasulod dire sa pungsod sang Pilipinas. Ang pila ka mga lugar, suliton ko ang mga lugar nga nasakop sa pagdumili na nga makasulod sa pungsod Pilipinas para maidiya ang aton mga kauturan nga nagamonitor subong sa aton sini nga programa nga makahibalo sila nga ginabana ang pagsulod dire sa pungsod sang Pilipinas. Ginasulit ko travel ban sa United Kingdom, Switzerland, Denmark, Hong Kong, Ireland, Singapore, Japan, Germany, Australia, Iceland, South Africa, Italy, Israel, Spain, Netherlands, Lebanon, Canada, Sweden, France, kag South Korea. Amo ina ang ginabana nga makasulod dire sa pungsod Pilipinas. Kay balo kita nga may mga listener kita, may nagamonitor subong sa nahinambitan naton nga mga kapungsuran. Amo ini ang bag-o nga mando sang gobyerno sang pungsod Pilipinas para makalikaw man kami dire sining ginakakulbaan na detect bagong strain sang COVID-19. Kamo nang kabalo magpasensya diri sa amon
bangod ginalantaw sang departamento sang ikaayong lawas nga dapat hindi makasulod ining kagaw, nga hindi maglapta ining bag-ong kagaw dire sa pungsod Pilipinas. Natila na kita sa mga gindulot nga kalaratan sang COVID-19. Hindi luyag sang pungsod Pilipinas nga liwat naman magpasan another problema, another kagaw nga posible maglapta dire sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:08 na morning na sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Uy, duha na lang kaadlaw 2021 na. Ano nagahulat sa aton sa masunod nga tuig? Sa nasiling ko na ang pangamuyo sang Aksyon Radio nga kabay pa sa pagbukas ng tuig 2021, mangin mahamungaya na ang pangabuhi sang aton mga kauturan kag ang mga imol makaulo alibantar na sa ila pagpangabuhi kag labi kag labaw sa tanan nga kuntani madula na ining pamalatian nga nag-igo sa bilog nga kalibutan. Kag ipangamuyo ko man ang inyo ikaayong lawas. Gapati kita nga ang ikaayong lawas manggad. Ang aton patrol nagalagulad na sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod. Ginamonitor na ang mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Kamusta na ang mga merkado? Kamusta nagapanguna nga presyo? Balaklon sa merkado. Kamusta ang aton mga driver? Kamusta ang sitwasyon sang dakbanwa sang Bacolod? Balita sa patrol. Inatanan idulong sa ngaton patrol na gaman subong, Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Aksyon Fred, good morning, matugnaw ang aton kaagahon. Ang kaagahon, Aksyon Fred, basta ko na matugnaw. Amo ni ang pinakamanamit. Ang ano naman? Maghigaw sa kape. Ba mo, manugtakop ng tuig. Ay, oo, no? Duha na lang kadlaw, Aksyon Fred. New Year na. Ay, habaw sa mga Malinoy at Manila, sa mga nakakilala. Pwede ba Aksyon na, Fred, no? Makagabaton pa kita. Ay. Gabaton pa. Ang pangamuyoon mo, Aksyon Alvin, hindi ang magbaton, kundi paano ka makahatag. Oo, no? Kapil pagit sa mga adlaw, espesyal man nga daw Aksyon na, Fred. Kaadlawan ni Dr. Jose Rizal nga naghatag man sang iya kabuhi para sa aton tanan, no? Si Dr. Jose Rizal kay Rizal Day Subong, December 30, di laumanta karon sa may Rizal Monument, magkipon na naman ang pila naton ka mga kauturan. Lantaon ta kung bala may selebrasyon pa subong sa piyak sa nga pandemya, kung may ara man ba si patuman man, no? Aga health protocol karon sa aga lantaon ta kung bala may mga iban nga mga tawag na tadiri Aksyon na, Fred, mga Rizalista, no? Ang iban diri ang di sa sangay sang gobyerno, mayari man sila Aksyon na, Fred, nga mga selebrasyon. Subong aga ang sitwasyon sa dakbanwa sang Bacolod, masyado ka tawhay, pipila pakit lamang subong aga Aksyon na, Fred, ang mga salakyan di pasahe ang nagbiyahe, pero ang kalabanan makitanta nag-parking nga mga tricycles sa kilid sa regional hospital. Ang kalabanan sa ila gahulat man sa mga pasahero. Walang iba na Aksyon na, Fred, even sa mga major roads nato ang mga tricycles gahapon kay nga bangod nga daw magkabigta matawhay katama ang dalanon. Aksyon Alvin, Yes, sir. subo nga kagahon mataway. Kaya gapahuay-huay ang atong pumuluyo, mabuylo na karon mag-ulo adlaw, bangod sigurado ako sa mga grocery store, sa mga merkado kagiban pa, magagutok ina sila karon in preparation para buwas sa gabi. Yes, Aksyon na, Fred, dumduma mo to sang 23 kag 24 rush kaya, no? Christmas rush, pero this time
I believe, New Year's rush that is in relation, action, Fred. Sa nagahilapit na actually 31 buwas ni mahimugasa man ang aksyon na Fred, no? And especially ang baligyaan sa mga palupok. Nagpakig-istorya man kita nagligad to sa gabaligya sa palupok aksyon na Fred. Ang saliin ang kalabanan dito, pasirit, ang iban nga mga ang pinakamabaskog lang dito action Fred ang TriStar mo kag ang triangulo amo ni ang gina-allowed lang baligya ko mga palupok ang paghahambalan pero kalabanan to mga luces nga ginabaligya sa una makabakal ka pa 5 star subong iya hindi ka nakabakal sa 5 star ka masyado nakabaskog sa 5 star action Fred. This why niya tanan makitaan sa tagsa akon particular sa area sa likod sa Pope John Paul II Tower. Actually, Alvin, nakapamasyar ka na to? Yes, action Fred, nakapamasyar na ko. Kamusta to? Halos kompleto na dito action Fred. Ang mga katapos ang bombero ang nagabantay ito action Fred. Makagabakal man naton mga kauturan. May age limit man action Fred nga pwede ka sulod ha. Number 1 diriya ginapatuman ang health protocol hindi makabakal kung wala sa face mask kag hindi makasulod kung wala face shield antes ka kasulod mahugas ka na sa danay sang kamot at kag i-observe ang social distancing ang pwede makasulod 16 years old up to 64 years old amo lang makasulod. So, butsing doon, sa pagsulundan sang IATF, ang 15 years old below, hindi kasulod. Butsing doon mga bata, hindi pwede kapakal. Ang 66 years old pa saka, hindi man pwede makasulod para makapakal sang pasirit kag palupok action Fred. Isa sa mga istorya naton, si Ryan Villaruz, ang isa sa mga official man sang mga asosasyon nga sa diin hugot nila ginapatuman action Fred ending health protocol nga ginahatag sa ila all in all 46 sila tanan action Fred no 46 tanan ka mga Cusco ang ara kag natagaan man sang pahanugot nga magbaligya ti lauman tani buwas nga adlaw damo na gini mabakal ti kay kumo New Year's rush ang kalabanan siguro action Fred so bungaga umpisa naman sa pagpamakal bisan mga luces lang asya na Fred that is okay na in fact ang tagpamuno sa bombero si naistorya naman si Sir Candido Senior Superintendent Jerry Candido action Fred gina-discourage yung gani kung ang pagpalupok mo sunod sa iya nga mas maya tani kung hindi na magpalupok pero kung hindi malikawan nga magpalupok amo na extra gid nga paghalong sa mga puluyan hindi gid magpalupok mabudlay man niya magpalupok sa sulod sang imo puluyan lain naman na no pero may maayo man kung pwede magpalupok sa sulod sang puluyan Palupok sulod sa puluyan ha? Oo. Anong palukpon mo? Ati ang Baba. ang Colt 45 nablang Colt 45 nga kuang ginaungong. Yes, ang ginainom. Nasibla kung sumala kang sungad mo. Ang ginainom mo na action Fred gahudas nga botilya. Awan na yung mga the best nga padukpon man action Fred. Ang iban ga my heart. Of course, ang iba naman, mga beer lang, at least good na in celebration sa New Year. At least para ma-celebrate lang, pero mas maayo ganin na ma-celebrate ang New Year, ang may matawhay dala ang paglaom sa 2020. Ibilin ang mga nagyanta, mga malain, ang experience sa 2020, welcome ta ang palibag o kagdalang paglaom sa 2021 ang kapihan subong aksyon Fred umpisa naman no sa pagbukas na para sa aton sini nga mga kauturan nga daga pamalaklon karon nga aga di ipamangkot tabi aksyon Fred kung bala
may pagbago sa presyo sa piyak sini nga expect gini subong aksyon na Fred, no? Ang paghimugasa na naman pagdagsa sa mga tao sa tagsa ka mga merkado. At least para may idea, ang aton nga mga kauturan, i-check ta aksyon na Fred, no? Kung wala pila subong ang presyo nga isda, pila subong ang presyo sang baboy, ang karne, kag iban pa ang mga panakot, at least para sa aton sini nga mga kauturan, nga temprano pa magapamalaklon diri man sa area sa nga Burgos public market. Mga prutas, of course, isa diriya action na Fred, ang 13th fruits, no? Ang 13th fruits, at least para may baluan man sa ato sini nga mga kauturan kung para pila ang order, kaga pila ang presyo sa nga mansanas subong aga action na Fred. Si Sir Pamangkutunta. Sir, tag pila subong ang mansanas sa subong si Madam gali. Ma'am, lag ka subong ma'am sa Action Radio. Pila subong ang presyo sa mansanas, ma'am? 25. Ang dagko na ni ma'am? Oo. 25. Dagko na ni siya Action na Fred. Pero may mga ubas man ang ubas naman tagpila subong. 120 ang may liso, ang seedless 200. 200. So medyo nubo. Ang ginalauman ta subong. Ma'am, kung may ma-order, halimbawa 13 fruits o 12 fruits, tagpila na siya, ma'am? May ara, tag 300, 350, 400, 500. Okay. Dahil na may ara na ang connection na Fredo. Ang mangga, no? The best. Ano nga klase nga mangga nga bibol ni mamo? San Carlos lang, sir. Si mangga? Oo. Luto na siya action na Fred. Ang kiat-kiat gali, ma'am, tagpila ni subong? Tag 70. Tag 70. Ay, sorry. 70 ang kilo. Lantaw ko ni action na Fred. Kung lapit na ang New Year, sigurado ko gamahal man ang iban kapayas gani o yelo na katama o kapayas mo tagpila? 50 kilo. Oo, 50 na kilo siya na bread. Kapayas, pero luto na ni siya. Mayari ba niliyang pwede pakwan? Ang pakwan mo pakwan. Ang sandiya mo, ma'am, tagpila? Tag 16 kilong yelo. Oo. Ang pula, tag 40. Tag 40, salamat, kid, no? Damo the reaction na, friend, makapamili ka sa aton sining mga kauturan. Inaya makitaan sa aton sining mga kauturan antes sila magsulod sa Burgos public market. Ay, may ginasubong, kinalan pamakal ka na, maplastar mo na para buwas. Yeah. 12 man o 13 ka sa isang prutas. Plus, nga daw hindi gimalimtan nga ibutang sa lamisa, kinahanglan may long life ikaw, may pansit ikaw da nga ibutang pagkatapos kon anano pada nga mga putaya ang ibutang mo nga masarangan sa aton bulsa. Oo, amo ni ang pinaka-importante. Pero kung long life man, pwede man na spaghetti, sa may makakasang, and sa wala, tis pansit, kagaiban pa, senyales sang long life. Plasta naman, ang pila na ito nga mga kauturan sa pagbaligya sa nga ila sini nga sang ila sini nga mga karne kag baboy. Si Jason action na price sa ni demandar. So tagpila na subong may pagsaka kita subong sang presyo sang karne? Sa baboy ta may pagsaka gid man. Oo. Pila ang pagsaka? Pulo lang ka piso ang isaka. Sa karne baboy pulo ka piso, sa kabilugan pila na subong ang presyo sang karne sa baboy? 230 per kilo. Sa imo nga experience, sir, at least ang New Year, or rather sang nagligan nga Christmas, may Christmas rush kita, subong niya, New Year's rush naman, baligya. So, anong ginalauman ta karon madagsan naman mga suki tadi? Lilit ang mabalaan kung binakas sa subong. Oo, pero kung nagligan to, damo man? Medyo damo, ligat. Damo to nagligan? Oo, so ang presyo sang karne 230, karne lang gid na ya. Pero mao karne sang baboy, pero inang mga kasudlan niya kag iban pa. Ang kasudlan sang baboy 80 na na kilo. Oo. Ang dugo ya. Libre lang na ang dugo. Ang baka ya subong saro, at least damo ka subong baka, sir? Ang baka tatag 300 ng kilo. 300 ang kilo? Oo. Sang unod.
unod na siya. Oo. Oo, pero ang kanya, ang iya sini nga mga paras siya kaga iban ba tulan 260 per kilo. 260 per Ah. kilo. Ayun, siya na Fred, no? At least marami idea ka siya Fred nga magkakari at least amuni ang presyo sa nga nagapanguna nga presyo sa karne. So, thank you Ginso, no? So, umani aksyon na Fred, no? Inaya karne pagidlabang ang aton sinina istoryahan kaya nagkaamat-amat tawan sila plastar diri sa area sa nga Burgos Public Market. Nakat kita jutay aksyon na Fred sa baligya naman sa nga isda ang subong aga kung tingupunta ni aksyon na Fred ang isda kalabanan diri bangros. Halos bangros lang kita baligya. Si Ungge nge, pila subong ang bangros mo nge? 180. 180 mayo kay isa pagsaka subong, no? Oo, bangros. Ano pa ni subong ya makerel? Oo, makerel ya tag pila 160. 160 action na Fred. May bilong-bilong. Action, Alvin? Yes, sir. Mamakal na subong ang magros kay gina relino inaasang aton mga kauturan. Uy, tingala ko, damo subong display ng mga bangros, no? Bisan kanis lini, subong action, Fred. Uy, siya panalag ko, subong bangros, gidang iya, sining, bangros, gidang iya, sining, baligya, subong. Bilong-bilong, man. Ang bilong-bilong ni Junior. Pila ning bilong imo na, Junior? Pila? 100 ang tunga. Ang tunga? Oh, 100 ang tunga. 200 ang kilo. 200 ang kilo. 100. Namin na paksyon. Oo, namin ipaksiwon action friend. Dagko man. Pwede na saya. Kung amo lang din kalabanan, there is available action na Fredo. Bangros gid kasakto pakutlugid no kay region no nga bangros. So para action na Fred, amo ni ang pila ka mga sitwasyon karon dire sa area sang Burgos Public Market nalakip na ang pag-display na sa pila naton nga mga kauturan in relation sa pagbaligya man sang ila sining nga mga prutas. Ang observations ang patrol ang ginadulong sa inyo sa Rectas Patrol with Action Nanikiraw ang ka-action nyo. Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:25 na. Aba, dali na lang kita magsaylo sa masunod nga tuig. Subong ti pitsa 30. Buwas ba mantikaon naman. Kinahanglan subong makapamahaw kita blasang pinamalhan nga lubo-lubo. Ba, do mo na ginapulo pangita sa ginawa ko. Pagkatapos tula kita isda. Nang barato lang, nang ulo kalison siguro da. 300 mas malana. Kung mainod ang bulsa, di may panakot pa na mo, bakla no pabatuan, paitan, sampawan mo lupo. Baw sa pagkanamit. Na pagpabakit mo ga aso-aso gitsa bala. So sa pagkanamit wala tupong na maghigop ka sa sabaw bala nga galatab-latab gitsa nga do makatambok sus sa kananam sa pagkanamit. Kay buwas ti pura naman ti kaon sa may mga sarang-sarang ti kalabanan may mga litson baboy, may mga hamon, kagiban pa. Ti kumukitaya kay imol kita, tag jutay-jutay lang. May pulo pansit lang kita da, kag may jutay da nga mga salu-saluhan sa kabataan, okay na. Ti mayo man na. Ang iba naton nga may sulusobrada, ang piyak balay nyo bla, basi kung makashare ka mo da, kung da wala gid pagkaon, medyo duludungi man ninyo, para bisan paano makabatyag ka sang espiritu sang Paskwa. Action Radio Philippine Standard Time las 4:27 na ngahutong sang roll call naton. Advance Happy New Year kay Barangay Kapitan Imelda Hamilo Banguanga. Subong man kay Vanessa Mayo. Stormy afternoon sa Midwest, Minnesota. Punto sa ilay ni Vanessa Mayo. Si ako maldita rin naman siya.
kamusta ka dira sa Hong Kong? Kay Monique Steven, kay Noel Amar, kay Philip Lauriente, kay Ibon Boucher sa Germany, kamusta da? Lockdown gapon. Kay Evergreen, kay Efren Posadas, kay Jure Montiliano, kay Arisa Lianes, kay PJ Bayubo, dira sa South Korea. Natamyaw lang pamilya sa Mansilingan, dira kay Johnson Pintalotayco, kay Milili Origo, kay Malin Manigsasa Pasinabo, dira kay Boy Bilis, tamyaw happy birthday kuno ang iya sini asawa si Resali Bilis, kay Pili Proylan, kay Lito si Conde Sangriad sa pungsod sang Arabo, si Evelyn ni Pamusino, si GM Asdilio Banag, dira kay Didene Juna, kay Angela Liarte Gayundato, kay Rosalinda Ariliano Espadero, kay Erwin Gonzales Advance Happy New Year. Una nga hutong ina sang aton sini roll call karon nga kagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:29 na sa panahon sang pandemya krisis global. Ano ang aton himuon kunubo ang produksyon sa aton mga plantador? Pamati basi makabulig ini sa inyo gamit Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:30. Mabalik kami pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not... Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala
paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na, magulugal umon sa gihapon ng panahon. Tail end sang frontal system ang nagaapekto sa eastern section sang Northern Luzon. Ang bilog nga Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands maka-eksperyensya sang magal-umon nga kalangitan nga may lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorm. Mahinay tubtob kasarangan nga hangin gikan sa nabagat na nasidlangan pakadto na aminhan sidlangan ang mabatyagan sa Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands nga may kasarangan nga pagbalod sang kadagatan. Ang amihan amo ining nagadala sang pipila ka mga pagtupa sang ulan. Panalagsa nga pagtupa sang ulan, magulugal umon nga panahon. Basta wala lang bagyo. Samtang pasulod na kita sa tuig 2021. Bistan na paano mabulubugnaw ang panahon, okay lang magtupa panalagsa nga pagulan, hindi lang nga purtik baskogid, nga daw mapalid ka, nga daw bagyo gid. Di pagbulag sang tuig, kinahanglan nga mayad ang panahon, bugtaw kita temprano, pasalamat tangla sa ibabaw, nga buhi kita kag mabakod pa. Pagsulod sa tuig 2021, pandam sa aton mga kauturan, ang palupok maayuman na kay tradisyon ina sang aton pungsod Pilipinas, ekstra nga paghalong. Kay kabudlay na. Nablang pagbugtaw mo pagkaga, ara kay mo sa ospital. Pagbugtaw mo pagkaga, nagtalabog na tudlo mo. Nagkalabulag ka na sa hagad gamit sang palupok. Bugtaw kita nga manaya-naya kag maayong lawas sa tuig 2021. Likaw gid sa disgrasya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Kay Peter Aligarbes Jr., kay Ronnie Sidayon Gordon, kay Mario Garcia da, good morning lang. Siling ni Ibon Boucher sa Germany kuno, lockdown gihapon, tubtob pa sa Enero 13. Amakin mo yan? Hasta pa sa Enero 13, lockdown na, perti katugnaw pa. Kay Frank Nabisaga, Frank morning, bawa. Si Frank Nabisaga ho, ga-monitor dira sa siyudad sang Bago. Di Anton Diaz, ba? Si Tony Diaz sang Patricia Village, advance Happy New Year sa imo. Kay Engineer Mungkada sang Silin Homes, kay Judge Nap Diamante, good morning. Kay Biti Lao sa Binalbagan, kay Ruben Tampos sang LTO, bugtaw ka na, galing kay wala opisina, subong eh. Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, oy, kamusta gali si Pareremias Arroyo, pulo pangapi Canada. Kay Toto Raul Alibuga, kaladlad Canada, sang Palamahawon. Kay Roy Marino, dira kay John Hidalgo sang Manapla. Kay Pare Erning Hurilla, advance Happy New Year. Dira kay Paring Istoy Quirido. Kay Pare Nick Barca, kay Cano Rivera, kay James Patalagsa, kay Jesse Sindico, kay Munsing Siokon, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Lori Apurado. Permesay na tamyaw ni Estebo, si Lori Apurado, si Gilbert Carion, kay Mayor, kay Jotay Pascua, kay Lori Nicanson, kay Buni Advincula, kay Bibitan, good morning, kay Engineer Nariel Bantayda, kay Jerome Solinap. Okay, kabay pa nga ara kamo sa mayong kahimtangan sa sini nga mga tinakna.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:37 na. Oy, hindi magkalipat ha. Padayon kita nga Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:39 na. Kay Noel Amar baw lockdown man kuno dira sa Ontario, Canada. Purti nga lockdown sa iban nga kapungsurano. Purti man ba? Matakop ng tuig 2020 gapangarangka pang COVID-19. Nagbuto pa siya, strain karon nga ginakakulbaan sa bilog nga kalibutan. Kita mo gila. Dawla kita ginapahuwayan sang problema. May kalamidad, may linog, wala kag tuo. May baha, wala kag tuo. May ara, balatian, wala kag tuo. Ano ini ang nagakatabo sa aton kalibutan? Daw kisa mapati na kita sang palayag sa mga katigulangan, amo na ina ang ginatawag nila sign of times. Kabay pa nga hindi lang. Kabay pa nga sa tuig 2021, makakita na kita sang maayong buwas damlag. Makakasla ni aning mga balatian nga ni, aba, kag makabalik kita sa normal, everybody happy gid sa tuig 2021. Hamakin mo yan. Sige Kay Alex Muntisa, morning advance man, Happy New Year. Kay Lino Palik, okay man? Tanan standby anay, hindi magalin, mabalik pa ko. Unahon ko lang ining aton paid program. Please standby. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1.
Aksyon Radio Bacolod #1. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
tilapia na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ngay dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
simbanwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:53. Dunkin' Donuts. Aton mga kauturan, oy balik kita sa aton ang Catholic Bishops Conference of the Philippines nagpalayag sa pagsuporta sa desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi pagpadayuno ng face-to-face classes sa masunod nga tuig bangod sang bagong variant sang COVID-19. Amo ini ang ginpalayag ni Bishop Rex Andrio Alarcon, head sang CBCP Episcopal Commission on Youth. Suno sa iya ang safety gid sa mga estudyante sang kabataan amo ang prioridad ikumparar sa edukasyon. Gusto man ang safety kag ang kabuhi sang tao labaw kag labi sa tanan pinaka-importante na negosyable niya nga principle. Ang alam ang edukasyon okay man pero unahon tanay ang kabuhi. Kung mabutang sa delikado ang kabuhi sang mga kabataan ka mga estudyante hindi pwede nga pasugtan ta nga pakadtuon sa bulutuan kag mag-inatubangay sila dito sang mga manunodlo. Amo ini ang tindog sang aton simbahan. Ang edukasyon kinahanglan gid nga updan sa ginatawag safety. Kag ang ginatawag nga safety sa kabuhi pinaka-importante labaw sa tanan, lakip na sa edukasyon. Kay kung tani daw maarangkada na, mainatubangay na sila sa pinili nga mga lugar kag aprobado man ni Presidente Rodrigo Duterte. Pero pag abot sa ning bagong strain, gilayon nagpapanaog mando ang Presidente, stop! Ginribok ang iya sini palayag kag ginupdan man ini sang Catholic Bishops Conference of the Philippines nga nagapati man mas mayor gid ang kabuhi sang sa edukasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:56 na morning da kay Apsilunian Mar Villalobos Jr. Bao kay 81 sa kabangkahan. Kay Lurito Armas Bidaha, kay Aida Alunan, kay Adpi Caceres, advance Happy New Year sa inyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:56 sa panahon sang pandemya, krisis
support. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Aba, si Alex Muntisa. sige. Morning. Baw, si Andrew Juanitiso, porti ari siya. Aga pa siya nagbugtaw. Andrew, advance Happy New Year. Kay Mon Lisay, good morning man, kag advance Happy New Year. Areglado, las 4:59 na. Mabalik kami pagkatapos sini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo.
Radyo. Magkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kaintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08. Mga headlines sa DCRH, ano man nga, 3 patay, kaon butiti. Butiti nagi kanon pa. Galing diri sa aton, kaon man iban di nga mga banwa sa butiti mo. Kay namit ko no. Ibisan magkinaano ya, kadelikado. Butiti is butiti. May hilo, makaon kagid. Kadamo si ibang isda, butiti gid.
Action Radio Philippine Standard Time, las 5:08. Kay Wing Jernalim Melchor, kay Imbong Gio Campo, kay Jima Taguanda, kay Dilia Liabe, kay Eden Iskapalao, kay Dodge Dalida, kay Sinika Mahilom, kay Apple Alvarez Tade Subuman, dira kay utod na tunda sa Kabangkalan kahapon nag-text sabton tala na karon no kay kabudlay may mga reklamo sila no dira sa siyudad sang Kabangkalan. Pwede sabton tala na ang imo sini nga pamangkot kag reklamo. Standby anay, mabalik ako pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Please standby. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga bel
Action Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:13 na. Di 13 man ang mga nagkalasamaran, wala pa kaabot ang palupok time. May ara na mga nagkalasamaran tugasang palupok. Amo nang siling ko halong gid ba? Wala pa takadangat sa 2021, may mga nagkala-hospital na. Good morning lang da, kay Dan Derit. Sila niya kabay ko tayo maabot pensyon ba? Kay Veronica Santillan Manukan, kay Jan Adolfo, nagamonitor sa pungsod sang China. Uy, kapi-kapi kamo anay da, Dr. Alfred's Green Coffee. Makabulig pa alerto sa inyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:17 na. Balita naton sa Kapitolyo, Kabangkalan ginkilala bilang most competitive component city sa Western Visayas subong nga tuig. Balita Kapitolyo. Upod kita kay Aksyon Marlon Hidubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Good news para sa mga taga-surad sang Kabangkalan. Bangod ini amo ang ginkilala bilang most competitive component city sa bugos nga Western Visayas para sa tuig 2020. Ini ang ginpalayag sa ginpatigayon nga ikaapat nga Regional Competitiveness Council 6. Kasarin ang awarding ceremony ginahiwat kahapon nga adlaw sa isa ka hotel sa Mandurriao, syudad sang Iloilo. Ang among aktibidad ang ginpatigayon man sa National Competitive Council nga amo ang nagakilala sa mga local government units nga may maayong performance sanda gini sa apat ka mga balasihan. Amo ning ginatawag nga resiliency, economic dynamism, infrastructure kag government efficiency. Ang amo nga paghatag sa pasinagog ang makabig naman nga dako nga achievement sa idalom sang liderato ni Mayor Pedro Zayco Jr. Ang Kabangkalan nagdaog ini sa mga masunod nga kategorya. Nag-rank number 1 sa resiliency, nag-rank number 2 sa economic dynamism, kag nag-rank number 2 sa bahinsang infrastructure. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:18 na.
Mabalik kami pagkatapos ni. Normal sa mga... Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manjo Armijo ginatamyaw niya si Ernel Tenerepe sang siyudad sang La Carlota. Diri kita ho, basi may kapan ka nga bukol sa lawas, abyan hindi pagpadug.
In Standard Time, las 5:24 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 8-9. Una nga bula resulta, 8 kag 9. Second draw, ikaduha nga bula, 34-9. Ikaduha nga bula, resulta, 34 kag 9. Third draw, ikatatlo nga bula, 25-13. Ikatatlo nga bula, 25 kag at 13. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649 kita, jackpot 29,8,597. Ari ang resulta in any order, 37, 45, 25, 14, 44, 26. Resulta sang 649, 37, 45, 25, 14, 44, kag 26. Sa ilo kita, 658 ang jackpot, 127,914,574. Resulta in any order, 19, 38, 48, 30, 6, 46. Resulta sang 658, 19, 38, 48, 30, 6 kag 46. 642 kita, tatlo ka draw. Jackpot, 9,512,794. Resulta in any order, 11, 25, 23, 9, 31, 39. Resulta sang 642, 11, 25, 23, 9, 31, kag 39. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Kay Warlito Nisyada, good morning. Sumuman kay GC Sapio, may lang nga monitor tagsagid kakaagahon. Kay Pilinora Oliveros, advancement, Happy New Year. Areglado. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa servisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo.
Sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Si GC Sapio ginatamyaw yung pamilya ni Alex Sarusa. Diri kita, balita naton City Hall, Vice Mayor Pamilyaran ginaabi-abi ang MJCQ status sa Bacolod sa Enero 2021. Balita City Hall. Detalye ni upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Ang Action Fred sa katapusan nga sesyon sang sangunang panglungsod sa Bacolod kahapon nga adlaw, ginaprubahan Action Fred ang 42 million nga supplemental budget sang konseho. Tamo nga supplemental budget Action Fred 21 million pesos ang para sa gratuity pay sa mga contractual kag job order workers, samtang ang dugang nga 21 million ang para naman sa expropriation o kon road expansion project para sa 2021. Sa virtual deliberation sang sangguniang panglungsod, ginpahayag ni City Councilor Cindy Rojas, Chair sang Committee on Finance and Appropriation, ang pondo ang magagikan sa savings sang syudad pagi sa vacant possessions humalin sang January 1, 2020 to October 31, 2020, kagiban pa nga maintenance and other operating expenses sang SP. Ginpahayag man sang konsehala nga makabaton sang 3,000 pesos nga gratuity pay Action Fred ang mga contractual kung job order workers kung nakatrabaho sang kapin-apat ka bulan. For those who will be granted the 3,000 one-time gratuity pay are those who have rendered service of more than 4 months, Mr. Chair. Now, we have other JOs and contract of service workers who have rendered less than 4 months. They may also be granted, Mr. Chair, the same incentive on a pro-rata basis, Mr. Chair. Nabatian si City Councilor Cindy Rojas. Hindi gid magkalipat nga maginom sang pinaka-epektibo nga Santon Plus
Action nyo sa Bacolod City Government sa Action. Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:36 kay Florante Pasinaboda. Advance Happy New Year lang. Mabalik kami pagkatapos ini. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat
kinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, walasang kinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka.
Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46. This time check is Tamyaw yami gayawa, Frida Abad sa Barangay 39, nagatamyaw si Sonia Baira sang Rosal, Takuling. Diri kita, 36 anyos nga lalaki o ginsilbihan sang mandamento di aresto sa siyudad sang La Carlota. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May ag-aksyon na Fred ginserbihan sang warrant of arrest ang isa ka 36 anyos nga lalaki dira sa may Yoriarte Street, Barangay 3, La Carlota, City Negros Occidental. Ang suspitsado ginkilala sa kay Benigno Puntoy, kag pumuloyo ini siya sa Purok 1, Barangay Asia, Hinumaan, Negros Occidental. Ginpangunahan mismo sang Hinumaan na PNP Chief nga si Police Major Clifford Batadhay ang pagserbis sang warrant of arrest. Sa din ini siya nagapangatubang sang kaso nga crime of lasciviousness conduct under Section 5 sa Republic Act 7610. Action Fred. Kaginigin pirmahan ni Honorable Rodney Magbanwa, presiding judge of RTC Branch 61, 6th Judicial Region, Syudad sang Kabankalan na Pitsahan, Enero 15, 2020. Ang suspitsado ginhatagan sang tsansa sang korte nga makapiyansa sang 200,000 pesos para sa sining nga temporaryo nga kahilwayan apag siya ang nahunong karon sa custodial facility sang Hinubaan PNP para sa proper disposition. Inang balita, ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita o na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48. Mga blatter entre pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon. Ginatinluan niya, ginapaba. Radio Philippine Standard Time, las 5:53. Morning lada kay Cathy Bear, kay Rodita Trinidad Cruzet, kag Rodelyn Alvarez Bayabado. Diri kita, mga blatter entry, opisyal nga nabalag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, priso karon sa police station number 2 ining 28 anyos nga lalaki matapos gintakop kahapon sa Hall of Justice ang suspekting kilala kay Fritz Charles Garcia, nagapuyo sa Barangay Estepania diri sila sang Bacolod. Sunod diri kay Police Captain Leo Stupa, si Garcia ang ginaresto sa Police Station number 2 Intel Operatives matapos nga ginserbihan sang mandamiento di aresto sa kaso nga rape by sexual assault. Ang warrant of arrest nga gina-issue ni Judge Marites Gumahin sang RTC Branch 51. 200,000 pesos ang piyansa para sa suspect sa iya sining temporaryo nga kahilwayan. Sa station number 1, arestado man ning 4 ka mga persona matapos naaktuhan sa mga pulis nga nagahampang sang illegal nga panahor sa Purok Dawi sa Barangay 14. Diri sa syudad sang Bacolod, ang suspekting kilala diri kay John Clifford Pirocho, kag 3 pa ka iban. Sunod diri kay Police Major Jobil Sedel, ang samtang nagapatigayon sa illegal gambling operation ang mga kapulisan. Sa timing man aksyon ng Fred, naaktuhan gid ning 4 ka mga persona nga nagahampang sang tumbo o kun Cara e Cruz. Na recover sa mga suspect ang 3 ka pisoson silbing Q-coin kag 228 pesos ginapatihan pusta o kon bet money sa among panahon. Ang 4 ang priso karon sa custodial facility sa police station number 1. Report gikan sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Morning lada kay Elizabeth Malaka Gamala. Gatamyaw siya sang happy birthday kuno kay Maria Rizel Malaka sa iya ika-40 anyos nga pagsukat. Mabalik kami pagkatapos ini.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampi. Philippine Standard Time, pangot kita sa taknala size. This time check is brought to you by Areglado morning lang kay paring Jerry Hontiveros, kamonitor man kay Robert Roma. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko,
Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!